Mga kapuso, kaso ng Covid-19 sa Iloilo City nagsaka. 92 anyos nga babaye, ika-13 nga napatay sa Covid-19 sa syudad subong nga tuig. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Agosto 3 ang narecord ang pang-13 ka pasyente nga napatay sa COVID-19 sa syudad sang Iloilo subong nga tuig. Iniamo ang 92 anyos nga babae nga residente sa Barangay Rima Rizal sa Iloilo City proper. Hindi ini bakunado kag una nga na-diagnose nga may pneumonia. Initially, nag-present lang siya hanggang pangluya, nagawala ka na magkaon, gagaubo. Eventually, na-admit na lang ni siya kay nagasuka na siya dugo, kag ubos ang dugo. So pagabot dito, gin-reach actually sa pneumonia. Pero on swabbing, positive siya sa RT-PCR. Suno sa Iloilo City Health Office, nagasaka subong ang kaso sa COVID-19 sa syudad. Kung rin, halin Hulyo 10 to Hulyo 23, walo lang ang nalista nga kaso. Apang sang nagligad niya 2 ka semana, 48 ang narecord niya bago nga kaso. Kalabanan diri ang mga healthcare workers. Santo sa record, distrito sang Haro ang may pinakamadamo nga kaso nga nagdangat sa 87 ang narecord sa 2 ka health centers. Ginasundan ini sang Mandurriao nga yara sa 48 kag lapas nga may 31. Sa piyak sini, hindi pa man makabig nga alarming ang COVID-19 cases sa syudad. Gusto lang sang CHO nga mag-raise awareness. Nagasaka naman ang case. Medyo nubugit siya actually compared mo sa 2021 kag 2022 nga peak kag last year nga taas na siya. Nakita nga rason sang Iloilo CHO sa pagsaka sa mga kaso ang pagbalik sang klase bangod nagadamo ang pagtililipon. Sa karon, naglabot na sa 255 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa syudad. Bangod sini, liwat nga ginarekomendar sang Iloilo CHO ang pagsuksok sang face mask sa mga matao nga lugar. Ginpahanumduman sa publiko ang importansya sa paghugas sang kamot kag ginhingyo ang mga ospital nga pamaskugon ang infection control kag prevention measures. Upod Kermel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.